Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Kapin 1,000 ka mga individual gin-evacuate tugas ang encounter. Salakyan sa mga abogado kag government agency kabayan sa clamp sa kilid sang Hall of Justice sa Bacolod. 15 ka napatay sa nahulog na truck sa Pilas, ginpahamtang sa covered court sang barangay. Isa ka king cobra ginrescue sa isa ka kilala nga wildlife veterinarian sa Bago City. Kag sa good vibes, halin sa pa-contest ang Eco Park sa Purok karon isa na kamatahom nga atraksyon sa Banwa sa Moises Padilla. Kag isa ka theater company nagalibot sa pila ka pungsod para mapasanyog ang kampanya para sa palibot. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, wala sang palaabuton nga bagyo nga magalabay sa pungsod tubtub sa katapusan sang bulan. Ang easterlies ang nag-aapekto sa malapad nga bahin sang Pilipinas. Ang easterlies ang hangin gikan sa Pacific Ocean nga nagadala sang mainit nga panahon. Sunod sa Pag-asa, wala sila sa may na monitor nga weather disturbance sa sulod kagwa sang Philippine Area of Responsibility. Mangin mainit ang panahon, magluwas na lang sa Mindanao nga mangin maulanon. Mangin magalumon ang kalangitan nga may dala nga lapta-lapta nga pag-ulan sa Negros. Wala sang weather disturbance nga nakita ang Pag-asa kag posible nga wala na sang may masulod nga bagyo sa Pilipinas tubtub katapusan sang bulan sang Pebrero. Sa number 9, mga tiglawas ang Department of Health na lakip na ring Provincial Health Office kag City Health Office ang nagapangusisa karon sang kaso sang suspected schistosomiasis sa San Carlos City. Sa post ng San Carlos City LGU information page, nagpadulong sa San Carlos City ang Regional Schistosomiasis Program Coordinator nga si Maria Lourdes Monegro upod ang iyang team kasubong man ang team gikan sa probinsya kag syudad sa San Carlos. Silang nagpatigayon sang malacological investigation sa sitio Medina, Barangay Rizal sadtong Pebrero 21 tubtob 22. Ang among pagpangusisa suno kay Monegro ang magapat-od kon bala mayara sang Onco Milania Hupensis Quadrasi sa lugar kasunod sang pagka-confine sa local nga hospital kag pagkapatay sa isa ka suspected schistosomiasis infected patient. Ang Onco Milania Hupensis Quadrasi ang nagatumod sa snail host sang schistosoma japonicum nga amo ang nagatuga sang schistosomiasis. Ang parasite ang nagasulod sa lawas sang tawo paagi sa skin penetration. Pila sa mga sintoma among pagdako sang tiyan kag paghilanat pero sarang ini nga maayo kung matagaan sang nagkakaigo nga pagtatap kag pagbulong. Dugang pa ni Monegro ilaman o sisaon kung bala konektado ang suba sang San Carlos kag Calatrava. May 3 ka mga barangay sa Calatrava nga apektado sang amo nga parasite. Ang Negros Occidental ang nagaisanon nga probinsya sa Western Visayas nga endemic sa Onco Milania Hupensis Quadrasi nga makitaan sa mga suba kag mga humayan. Suno kay Dr. Girly Pinongan, ang Provincial Health Officer, ila pa ginaulat sa karon ang report sang DOH. Sa number 8, Commission on Elections ang nagapahanumdum sa publiko nga wala pa makaparehistro nga temprano pa magpadulong sa talatapan sang COMELEC o kung sa mga satellite registration sites. Sunod kay Regional Director Dennis Ausan nga nagpadulong sa Bacolod para sa registration fair, hindi na dapat hulaton sa publiko ang mga ulihi nga inadlaw sang registration kag amo ang pagpila. Humalin sa nagsugod ng voters registration, may 21,000 na ka-application ang nabaton sa mga talatapan sang COMELEC sa Western Visayas. Maayo ini nga indikasyon kag suno kay Ausan kung tani magapadayon ini. Ang registration fair nga ginlunsar ang nagatuyo nga mas mapahapos sa mga estudyante kag mga nagatrabaho ang proseso sa pagparehistro bangod mas ginpalapit ang serbisyo sa ila. Sa SMCT kainas ang aga, wala labot sa registration fair, ginapatuman man ang voters education nga gintambungan sa mga estudyante. Ang mga pamatanon, isa sa mga luyag malambot sa COMELEC, suno kay Attorney Ausan.
ang ako nang siling no pagkamunit normally nga atong nga ginapanawagan gid nga hindi na naton pagulaton no ang last week or last few days no nga magkanto sa atong different registration centers. We have all the time no from today up to the last day, September 30. The commission no is open to accommodate everyone, even on Saturdays and holidays no even on Saturdays and holidays kay amo ni precisely ang purpose no nga nag-open kita para ma-accommodar naton ang mga working naton nga mga kauturan kag aton nga mga estudyante hindi ka parehistro sa Monday to Friday. Sa number 7, isa ka male king cobra ang nakitaan sa Mailom sa Baguio City. Gin-rescue ini sa isa ka kilala nga wildlife veterinarian. Kahapon ginpost ni Tata Macomish ang picture sa isa ka king cobra nga nakitaan sa may Purok Kawayanan sa barangay Mailom sa Baguio City. May mga netizens nga nag-aligar nga peke ang photo, gani nag-post pagid siya sang video na mismo sang king cobra. Nagapangayo sila sang bulig sang Community Environment and Natural Resources Office o Consenro sa Baguio. Sunod sa pamuno sang Senro kag Penro nga si Engineer Joan Herangaya, natabuan man nga ari diri sa Bacolod ang wildlife veterinarian nga si Dr. Nelson Donato. Ginpahibalo siya nga may sighting sang king cobra sa Mailom. Delikado abi ang pagdakop sa king cobra. Sunod kay Herangaya kag kinahanglan ng eksperto para dakpon ini. Gani kagabi ginpadulong ang area kag iyatig gayon nga gin-rescue ang king cobra pinaagi sa pagsiod sini. Gindala na sa Senro Office ang king cobra nga ginakabig endangered species. Sa number 6, apat ang pilason sang magtakilid ang SUV sa Libertad Extension sa Barangay Takuling sa Bacolod. Jutaya na lang magbaliska dining SUV nga nagtakilid sa kilid sang sidewalk sa Dalan Libertad Extension sa Barangay Takuling sa Bacolod kiinis ang aga. Nakaluwas sa mabayi nga driver sa salakyan nga isa ka nurse kag tatlo ka mga pasahero nga mga menor de edad. Ang pagpangusisa sang Police Station 6 Traffic Section halin sa Murcia padulong sa Libertad ang salakyan nga nagtinguha overtake sa ginasundan nga auto. Galing nakasagaid sa gutter ang SUV. Kabangdanan nga wala na kontrol sang driver ang manobela. Resulta nga nakabunggo ini sa kilid sang pader kag nagtakilid. Gilayo naman nga nagresponde ang mga rescuer para mabulong ang mga pilas sa mga pasahero sang SUV. Madason nga ginto ang salakyan sa kilid sang dalan. Sa number 5, kilala nga vlogger sa Bacolod ang ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga cyber libel. Wala na gin-detain ang vlogger nga si Cristina Martino alias Langa sa makapiyansa sang 60,000 pesos sa kaso nga cyber libel. Ginsiling ni Police Major Jet Saino, hepe sang Criminal Investigation and Detection Group sang Negros Occidental, giliyon nga nakapiyansa si Martino sang ginserbe sa iyang warrant of arrest. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Ricardo Balabalucio sang Regional Trial Court Branch 15 sang Lawag City, Ilocos Norte. Isa ka contractor nga nabase sa Bacolod ang nagpasaka sang kaso nga cyber libel batok sa iya. Sa number 4, Department of Justice ang nagpagwas ang duha ka alert list order batok kay Anay Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. Ginpahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga ang mga alert list order ang mag-restrict sa pagbiyahe ni Teves agud mapadasig ang pag-aresto sa iya paagi sa international cooperation. Gindugang ni Remulla nga ang persona ang manabat sa mga aksyon bahin sa pagsupak sa layi. Ang alert list order nga nagamando man sa mga immigration officers nga gilayon mag-report angot sa posible pagbiyahe ni Teves. Ini ang kasunod sa warrant of arrest nga gin-issue sang korte kay Teves kag sa iban pa may angot sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Wala pa sang na-issue nga pahayag ang kongresista sa iyang social media page. Sa number 3,
Temporaryo ang ginhaya karon ang 15 ka mga napatay sa pagkahulog sang truck sa Mabinay, Negros Oriental sa covered court sang Barangay Soronggon sa La Libertad. 12 na katuig ang nagigad diriman ginpanghaya ang mga napatay sa nagluntad nga gihulngan quake. May report sa Romeo Subaldo. Ang ini nga covered court nga ginahiwatan sa masadya nga pagtililipon sa Barangay Soronggon sa La Libertad, Negros Oriental ang karon naislan sang kasubo. Diri temporaryo nga ginhaya ang 15 ka mga nagkalamatay sa Mabinay Killer Highway. Si Maria Jessica Soledad nagabitbit sang litrato sang iya mister nga si Marlon. Isa si Marlon sa mga komprador sang baboy nga napatay sa nahulog nga truck sa Mabinay. Masakit para kay Jessica nga ang nagabuhi sa ila pamilya amo man ang nangin rason sang pagkapatay sang iya nga mister. Bulan man sa Pebrero sang 2012 sa napatay ang pamilya sang iya nga mister sa landslide sa gihulngan quake kag nakaluwas si Marlon pero sa sini nga trahedya wala na siya makalikaw. Kasi yung kapatid niya doon din nang namatay lahat yung kapatid niya namatay din doon February din. Namatay dahil sa buong pamilya namatay bali tatlong anak at saka yung Bakit, ma'am? Dahil sa earthquake. Si Pretsi disipulo naman nga namatsan sang 6 ka miyembro sang pamilya nagalumaw-lumaw. Gina-practice niya na kung paano ang mangin amay sa iya nga mga hinablos. Naupod sa mga napatay ang iya amay, Iloy, 2 ka mga utod nga lalaki kag 2 ka mga pakaisa. Trying to cope up naman po kasi kailangan talaga kasi meron po akong mga pamangkin na dapat ko pang tingnan. Pamangkin ko kanina, umiyak siya, tapos sabi ko, ako na lang yung maghahatid sa kanya sa school, tapos ako na lang yung magluluto ng ulam. 12 na katuig ang nagligad, diri man gid pagdala sa sining covered court ang 7 sa 43 ka nagkalamatay sa landslide dala sang gihulngan quake. Ang iban wala na ma-recover pa sa kabukiran sang Barangay Soronggon. Kaina, liwat gin balik sa punerarya ang iban nga mga bangkay kay kinahanglan patuloon liwat ang mga bangkay. Wala pa makadesisyon ang pamilya kung saan igalubong ang mga biktima. Naghatag naman sa bulig ang DSWD sa pamilya sang mga napatay. Sa number 2, salakyan sa mga abogado lakip na sa mga government agency kabahin sa 20 ka mga salakyan nga ginpang-clamp sa kilid sang Hall of Justice. Ginsampulan sa katapos ng Bacolod Traffic Authority Office ang mga tag-iyas ng salakyan nga nagapark sa kilid sang dalan Gatuslao paagi sa clamping kag towing operation kaina sang aga. Kabahin sa ginpang-clamp nga salakyan ang ginapanag-iyahan sa mga abogado nga may mga transaksyon sa Hall of Justice kag kaiping ang mga government agency offices. Pati ang salakyan nga ginapanag-iyahan sang DepEd Cabancalan kag San Carlos City LGU ang wala makalampuwa sa clamping operation. Pila naman sa e-bike kag tricycle nga nagapark sa dalan kag nagabiyahe out of route ang ginpang-tow man upod sa pila ka mga salakyan. Ginpahayag ni Bita Waheda Patrick Lacson nga ang ila pagpatuman sang clamping kag towing wala sang pinilian samtang pending pang request sang katapos ang Integrated Bar of the Philippines angot sa paghinyo sang konsiderasyon nga makapark ang mga abogado sa kilid sang Hall of Justice sa konseho. Gani ginpasalig sang pamunuan sang bitaw nga magapadayon ng ila operation agud mapasiguro nga manginhilway ang dalan batok sa nagapark sa kilid sa mga sidewalk kag danan. Ginatindugan lang namon ang amon obligasyon sa decongestion sa mga dalanon in which we are given the power or the authority by the city. Kung may kahikay nga baw, ay kamo sa SM, ay kamo sa Ayala, ay kamo sa Gatuslao. That is because na mahinang kalaban. Sorry to admit, amon ang reality namon. Kulang amon tow truck as we speak. Ang third party, gahulat pa sang additional tow truck na i-invest nila personally sa ilang negosyo. Ang aton nga workforce is only 299 as we speak. No, since January, 299 ka personnel ang bitaw. Admin na dahil minus. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Halos 1,000 na ang ginpang-evacuate sa mga nabukid nga barangay sa Escalante City kag Banwa sang Tuboso bangod sang sunod-sunod nga encounter sa tungasang tropa sa militar kag rebeldeng NPA.
Pasado las 7 kagabi, nagpatuman sang airstrike ang militar sa Mansulao, Barangay Pinapugasan sa Escalante City, sunod kay Lieutenant Colonel J.J. Javines, ang spokesperson sang 3rd Infantry Division. Sa video nga kuha sang K5 News FM sang San Carlos, makita ang ginpatuman nga operation sang militar, patag ni Javines. Mga 5 man lang ang nabilin sa bahin sang rebelde o galing kamay mabaskog pa sila nga firepower. Wala labot sini mataas ang risgo para sa mga soldado bangod sang vantage point sa bahin sang rebelde, rason nga nagamit sang air asset ang militar. Sa sulod sang duwana, kadlaw may 8 na tanan kay engkwentrong nagluntad sa tunga sang tropa sang 79th Infantry Battalion kag sang remnant sukon nabilin nga katapo sang NPA. 3 ka armadong napatay kag 3 ka soldado kag isa naman kakatapo sang KAFGO ang nasamaran. Bangod man sang pagbayluanay sang lupok suno kay Javines, may mga 500 ka mga pumuluyo ang nag-evacuate sa mga apektado nga lugar sa Escalante City. Ginsiling man ni Toboso Councilor Richard Huoco nga as of 11 a.m., mga 491 nasa ila ang na-report nga nag-evacuate gikan sa sitio Mansulao, Mainit, Mag-aso, Danao kag Balod sa Barangay San Isidro nga nabukid nga barangay sang Toboso. Samtang may assessment kay patuman ng militar kun bala sarang na magbalik ang klase sa Lunes sa Banwa sang Toboso kag Escalante City. Based on experience kasi, no, ang mga NPA, pag nag-inkwento ni sila, they won't last long, no? They will, from marang minutes ka, ma-withdraw na sila, no? But in this case, naglaro talaga sila, no? Nag-battle head-on, no? And talaga nag-standby sila. So, it would indicate nga may high ranking personality nga upod sila. Or may mga samaron sila, may mga wounded sila nga hindi nila mabayaan, or ang ilang leader na igo, no? Samara wounded man nga hindi nila mabayaan. Maybe another is medyo nakulong sila siguro, no? Wala sila pagkalakantuan, no? Kagyari naman ang mga pabalo namon nga pampagood vibes para sa inyo sini nga weekend. Sadtuan ay halin sa pag-contest ang Eco Park sa Purok, karon isa na kamatahom nga atraksyon sa Moises Padilla. Ato nini bisitahon sa tripping ni Roming sa las 10 ang aga sa Sabado. Kag sa Baganihan, isa ka theater company nagalibot sa pila ka mga lugar sa pungsod para mapasanyog ang kampanya sa environmental protection kag preservation. Ini naman sa Baganihan sa las 10 ang aga sa Domingo. Barbs, isa nino sa mga nami bisitahan nila binako nga isa ni sa mga proyekto sa mga sustainable tourism project sa mga kaumahan nato. Wow, sisego. Tsakto na Nick, no? And most especially nga nami pagid siya kay mismo ang pumuluyo ang involved. Yeah, sila mismo ang naga-manage man. Kaya sa Baganihan, Barbs, isa ka theater company. Ari, karon sa Bacolod, kag nagapadayon karon ng ila show para man sa kampanya sa paghatag sang proteksyon sa aton nga palibot. Kag amoy ato na pulo ka mga balita sa isa sang Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Happy weekend!